Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, probinsya mag-umpisa na sa pagbakuna sa mga may edad 12 tubtob 17 anyos sa karon nga adlaw. Mas sobra 200,000 pesos nga bilis ang shabu na recover sa bypass operation kagabi. Sa balita nasyonal, 2-3 ka bagyo ginapaabot magasulod sa Pilipinas sa bulan sang Nobyembre. Health expert nagpandam sa ginadutso nga pagbalik sang 100% ang kapasidad sa mga PUVs. Maayong aga Bacolod, may aga balugabahin sa Western Visayas. Karong nga adlaw, Biyernes, Oktubre 29, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabat. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Yes, good morning na and happy Friday mga ka-aksyon TGIF. Yes, good morning, Action Boy, and sa aton mga good morning, ka-aksyon. Action Boys. Especially ang naga-monitor gid via Facebook Live, maayong aga. October 29 kita subong. Yes. 57 days before Christmas, kag 64 days until New Year. Okay. Okay. Sige, itam yun, ano sila, okay. Sige, good morning lang sa nag-aupod gid sa aton. Diri sa akong monitor, nagapanguna gid diri si Joshua Christopher Velas. Good morning sa imo Joshua kay Tano Gisok. Good morning man si Precious Heart. Good morning dira sa may Saudi Arabia, Riyadh, Saudi Arabia. Milili Oligo, good morning man. Adonis Pabon, good morning sa imo kay Edgio, Adazol Girales. Guareles. Mayong aga, pa-shoutout lang ko da sa family Lozada, kag Arguelles. Ginasuli-suli yung ngalan niya. Sa barangay Gimbalaon, tingala ko man kay. Sige Martin Naliling, good morning man. Kaya Dennis Richard Tiboroma, bom dia, happy Biyernes. Stay safe and God bless, more power. Coffee while waiting. While waiting sa ano dance? Waiting for nothing. Ay kalain. Andrea Oquilar, good morning man sa imo. Stay safe and God bless you. Kay Henry Gamala, good morning sa tanan ko no. Kay Ginida Ordones, good morning man. Leonila Tarosan, good morning. Dara sa may Purok 20, Barangay Alangilan. Uy, good morning sa tanang taga Barangay Alangilan, Bacolod City. Mayong aga. Kay Melvin Peñafiel, good morning man. Okay, sige, ikaw naman Action Boy. Sa kay Miss Vanessa Mayo, good morning. Kay Dr. Matt Mayo, good morning man. Via Jonathan, ginatamyo niya si Miss Jinky de Lagdon, kag of course si Miss Star Mayo. Kag happy birthday dira sa akong amigo sa Las Vegas, Nevada, sa kay One Ball Gallo. Happy birthday amigo. Kabay pang birthday nimo mangin masadya kag enjoy the day, no? Good morning mandara kay Madam Alma Alvarez Gallo kag sa kay Rumel Gallo. Good morning man. Mary Joy Camero, maayong aga. Sa kay Athea Kim Iriman, kag kay Bebs Tordesillas, watching from Hacienda Mars, transloading Maaw, Bago City. Sa kay Philip Isulat, dira naman sa may Buen Retiro, Talisay. Stay safe man and God bless. Good morning mga dira sa kay Lito Dayap, sa kay Stella Mariceles. Mayong agaman, kay Teresa Linakayaw, Virgil Ligaspi Coloso, tanan sang Bago City, kay Jean Buerom, kag dira sa kay kumpare ko Arlene Buerom. Good morning gid sa inyo dira sa Bago City, no? Sa pamilya dira Pilyeho sa Bago City, bla, galing kay mga babae ni sila, way ko kabalo sa mga apelyido rin nila, no? Sari-sari ng mga apelyido, guro lang kami mga bana na mo, no? Pero dira sa may barangay Maaw, damo manda mga pamilya Pilyeho. Good morning sa inyo, no? Sa akong friends sa kay Ime Milyevo Presyon,
Good morning man sa imo dira sa Bago City, no? Sa mga taga Libertad Public Market, mayang aga. Ano na check mo sa Piak Duro, no? Taga Libertad Public Market, mga vendors naton dira kag sa Burgos Public Market. Mayong aga man sa inyo dira sa mga kaabyanan naton, mga ka-aksyon naton nga naga-monitor via Facebook. Padamo na naga-monitor via Transistor Radio. Sakay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man sa Bago City. No? Kag kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, good morning dira sa Bago City. Damdamo ta mga listeners sa Bago City, no? Yes, of course. Action boy. Say mo palang daan yung mga classmate yung mga friends. May pagrumadlagan ko to konsyal sa Bago City. Pwede, gabi na kita. Araw-araw na ginahin mo yan. Mayari ka ba kolon? Mayari bago. Pwede ka na gini action boy. Maui Akol Kanyada, tol. Good morning da sa imo, pare koy. Standby na kita sa mga balita lokal. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay-say sa detalye na sa mga balita lokal. Umpisa na karon nga adlaw, Oktubre 29, ang pagbakuna sa mga edad 12 to 17 anyos o pediatrics with comorbidities sa Negros Occidental. Ini ang patigayunon sa Teresita L. Holandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay. Sa nagligad ng Oktubre 27, ginpahayag ni Vaccine Star Carlito Galvez Jr. nga pagkasigura na sa Pilipinas ang nationwide rollout sa COVID-19 vaccination para sa mga menor de edad nga nag-edad 12 to 17 anyos. Samtang ginpahayag naman ni Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang Pfizer kag Moderna vaccines amo ang usaron nga bakuna para sa mga kabataan sa nationwide rollout. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, may kapin 12.7 milyones ka mga kabataan nga nag-edad 12 to 17 anyos karon nga tuig 2021. Tubtob sa Oktubre 26, may 18,666 ka mga menor de edad nga may comorbidities ang nabakunahan na sang unang dose sa initial phase sang pediatric vaccination sa National Capital Region. Na-recover naman ang 238,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu sa bypass operations ng Philippine National Police Drug Enforcement Group Special Operation Unit 6 sa Kermelinda Homes, Barangay Mansilingan, Siyudad sang Bacolod. Ang managaldak-pa ng ginkilala kay Richard Hofelenia, 35 anyos, sang Barangay Mandalagan, kag Kerlin Posadas, 25 anyos, sang Barangay 27, Tanan, Siyudad sang Bacolod. Na-recover sa bypass operation kagabi ang 7 ka bulto sang ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat sang 35 gramos kag nagabili sang 238,000 ka pesos. Sanday Hofelenia kag Posadas ang ginakabing nga street level individual. Natigayon ang bypass operation sa kilid gid lamang sang dalan kag naglawig sa isa ka semanang surveillance sa mga nagkaladakpan. Preso karon ang mga nagkaladakpan sa custodial facility sang Police Station 7. Dakop man ang mag-live-in partner sa bypass operations sa Silay PNP sa Puro Katilingban, Barangay Ginhalaran, Siyudad sa Silay, sadtong Miyerkules ang hapon. Ang mga nalakpan kilalang asantay Dari Hawud, 35 anyos, pumuloy sa muman nga lugar. Samtang live-in partners na ginhinago ang ngalan bagong nag-edad pa inisang 17 anyos. Kag pumuloy naman sa Sitio Pasil, Barangay Mambulak sa muman nga siyudad. Nakumpiskar sa duha ang balor 105,000 pesos sa ginapatihan shabu, mga drug paraphernalia, 1,500 pesos nga bypass money, kay isa ka improvised explosive device. Si Hawud ginakabing street level individual sa mga otoridad. Ang menor de edad yara na karon sa paginakop sang DSWD. Ginpahayag ni San Carlos City Mayor Renato Agustilo nga dapat istrikto ang pagbantay sa mga pantalan para hindi makasulod ang iligal nga droga sa ilang nga lugar. Ini kasunod sa pagka-recover sa 3.4 milyones pesos nga balor sang iligal nga droga kay Emil Mariano sa 5th Street, Margarita Village, Barangay 2, San Carlos City, sang Miyerkules nga adlaw.
Sa interview sa Aksyon firing line ginpahayag ni Gustilo base sa impormasyon nga ginabato na nadakpan ang anak sang anay konsehal sa ilang syudad. Ginalantaw sa alkalde nga dakwang impact sa operasyon sa kapulisan bawod kung wala nadakpan posible nga magdamo ang adik sa syudad. Naton siya sa Section 5 which is sealing, Section 11 ang posisyon sa illegal nga droga amo na sa duwa ka kaso natin. I-consider tan siya perti kadako nga impact ni no on the part sa kapulisan kay this is you're talking of half a kilo of shabu. Imagine nimo kanang half a kilo of shabu kung wala ni ma-shake off sa tuang kapulisan porte naghana gyud na disgrasya na po nga nanga-addict diri sa syudad. Kabahin sa pagpahayag ni San Carlos City Mayor Renato Gustilo. Samtang ginklaro naman ni PIDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez nga hindi makapalain sa drug-cleared barangay status ang barangay Montevista ang pagkarakop sa isa ka newly identified drug personality sa bypass operations sa Police Station 4. Sunod kay Gomez ang pagkarakop kay Jeffrey Gumias, 27 anyos, kag residente man sa Purok Riverside, barangay Montevista, siyudad sa Bacolod, ang mas makabulig pabakod sa record kag drug rehabilitation program sa kamunga barangay. Patag ni Gomez, mas makapalain sa barangay kung hindi sila maghimos ang tikang agud mapungga na liwat nga pagtubo sa mga drug den o pagbaligya sa mga drug personalities sa ila nga lugar. Sa katapusan nga balita lokal, patay ang bayaw kag pilaso naman ang live-in partners sa nagluntad nga inaway sa pinamilya sa Sitio Manganes, Barangay Dangkalan, Banwas sa Ilog, malas 11 sa gabi sang Miyerkules. Ang napatayan ginkilala kay Gesto ni Ubay kag pilaso naman ang utod nga si Angeline, samtang suspect ang ginkilala naman kay Danilo Andilab, tanan legal ang edad kay nagapuyo sa mga lugar. Suno kay Police Captain Thursday Castillo kay pesang Ilog PNP, una nga naglalisay si Gestoni kag iya Iloy kag luyag nga bunon kuntani rason nga nagtambag ang utod nga si Angeline nga nagresulta sa iya pagkatumba. Pagkakita sa suspect nga si Danilo na tumba o kung nga natumba ang live-in partner nga si Angeline, iya gilayo nga ginlabo si Gestoni gamit ang espading kag posible man nga nalab-an man ang live-in na sini. Dugang pa ni Castillo, gilayon man nga nadakpan ang suspect kag kasuhan sa kaso murder kag frustrated murder. Tuha, tugtog tatlo ka bagyo ginapaabot magasulod sa Pilipinas sa bulan sang Nobyembre. Samtang health expert nagpaandam sa ginaduso nga pagbalik sang 100% nga kapasidad sa mga public utility vehicle. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYPZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1!
Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric. Good morning dira sa kay Ray Baryoga sa DSB. Florencia Villacampa. Good morning man, watching live sa La Union. Ruby Fukihara, dira sa may Japan, mayang aga. Myla De Quito, Ev Smart Tadio Salcedo, kay Miss Jinky de Alagdon, good morning, no? Kag, sige. Happy birthday liwata sa kay Migota One Ball Galio, no? Actually October 28 iya birthday galing kay 29 tadi subong pero 28 to sila mo. Yes. Subong niyang adlaw iya birthday dito, no? Sige. Happy birthday Migo One Ball. Happy birthday. Good morning dira sa kay Madam Alma Alvarez Galio. Sa kay hindi na ko to nadula. Are. Ronilo de la Cruz, watching live from Libertad. Oy, good morning dira Ron sa Libertad Public Market. Liog lang ko da sa mga ka-aksyon tada, no? Bala sila good morning. Good morning na to, nalin sa Aksyon Radio. Okay? Sa isahon, gid. Bayboy Villasor, mga agaman, kag sa tanan nga may miyembro sang EFC sa Ilanis Star Mayon, Noel Amar, Alex Montesa, Melili Oligo, Lily King, Marilyn Tibag, Raymar Swatu Imperial, kag Alma Oligon. Good morning, alin kay Miss Jinky Bialagdon. Pinky Terwell, pleasant morning Action Boy, watching live from Barangay Villamonte. Kagawad Ems sa Boso, may agad dira sa imo. Kumusta ka na Mami Ems? Sakay Lulit Dialagdon, Joe Dialagdon, kag sa mga pamilya dira ni Miss Jinky sa Don Salvador Benedicto, may aga sa inyo, ha? Yeah. Christine Menias Villalobos, kag kay Rona Rihida Traba, kag kay Tatay Teddy Rihida, no? Good morning. Yes, ginapatamyaw ni Miss Van, si Migota One Ball Galio, ang happy birthday, no? Kag ginatamyaw niya man si Ma'am Alma, kag ang tatlo ka Pogi Boys, RG Boys. Melissa Montinola, good morning man sa imo dira. Kay Grace Mustre. Uy, good morning. Daw ato na ni si Grace sa kwan mo sa Saudi Arabia. O kung sa din man nga bayan sa kalibutan. Jess Tembrevilla, kag ni Mesia Roques. Sige, okay. Arnold Villanueva, good morning man sa imo. Monitor lang dira sa may Barangay Mailum, Bago City. Good morning. Good morning. Ito galing nambal mga ginagapang invite si Teacher Romela. Birthday niya gali. Birthday niya? Yes, November 6. Amo na gani ang sige lang. Birthday niya to gali. Busturyahan taka sa November 6. Oo. That's a Friday. Saturday. Saturday. Day off ka na, diba? Ay, correct. November 6. Tapos ginasang kuhan, tapos ginsang alas 5 de Nobyembre.
Ambot may guro naman sa mga activities, siguro mga flower, mga kuha na sila guro da sa bago, guro flower offering. Ambot na. Sa gamo na sila yung kay kundi ang si General Juan Araneta, ang local hero sa Bago City. Ang iyang bones ara na da sa kita kada sa Bago ng kabayo. Yes, Sa plaza. Ara na da. Ara na da ang kuan ang bones ni General So, Juan dragalag Araneta. sang mga bulak. Dragalag sa bulak. Ang kada Nobyembre 5. Al 5 de Nobyembre, no? Kuya Master ko na iya ang historya sang kuan mo. Sang Negros Revolution. Nga ginpamunuan ni General Juan Araneta kag ni General Anacleto Lacson. Ang Bago City, amon siyang lugar lang sa Negros nga wala na sudlan sa mga Kastila or kay tungod sa ginagamit na blang ano na ganing ginapang bomba bala. Hawayan na, di ba? Amo na siya. Hindi ang istorya na daya. Ang mga katsila to sa una. Ari display sa katedralo. Okay, sa Bacolod. Sa Bacolod. Tinag-attack na ang mga taga-Bago. Ang dala nila ng ang kanyon nila himo sa amakan. Kami nila mga armas na himo ng mga konbla ng pakla ng sang konbla sang nipa na blang mga daw pakla sa nipa na himo nga daw armas ginpintahan. Tsura daw armas tapos sa mga kanyon nila kuan gali. Nang amakan. Amakan. Muna ang himo kanyon. Nagsurrender ang mga katsila. Wala. Tiyabak mo kada. That's why wala sila kasulod sa Bago. Hindi, ginatake di sila sa Bago, ya. Sila. Ginatake sila diya sa Bago. Ang talisay naman, led by General Anacleto Lacson, no? Naamo na saya. Dire na diyang pag-surrender dayon sa mga katsila. So, nag-hadlock sila sa pwede katunog-tunog, ano. Tiya, makmong kadamo-damo. Kita na damo-damo. Kuan mo, mga armas kag mga kanyon. Dadas ka tid. Pwerte man nga risgo to, no? Risgo to. Pero daw, guro may armas man to, pero pila lang bilog. Pero in fairness, ka alam man kay, ano, Si no? General, Araneta, kita mo halos talaga dutas bago doon, ya. Pwerte na, deserve man action boy, mga. Pwerte yung kaalam mo, no? May namangkot nga ni Sako niya, may asawa man si General Araneta. Ligo, damo. Kasi kada barangay, charot. Oo, damo na siya. Ate, sige, standby na sa mga balita national. Magbanwa of Aksyon Radyo Bacolod. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:24 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginapaabot sa pag-asa ang 2-3 pa ka mga bagyo sa bulan sang Nobyembre nga magsulod sa Philippine Area of Responsibility. Sunod kay Weather Specialist Ariel Rojas, ini ang base sa assessment sang CIMATI Monitoring and Protection Section sang pag-asa. Ang bagyo magkatawgon nga Bagyo Odette, Paulo kag Kedan. Duga man ni Rojas, base sa tinikdan nga track sang typhoon nga natabo sa Nobyembre sang 1948 tubtog 2017, ang bagyong masami nag-landfall sa Southern Luzon, Visayas o Northern Mindanao. Sunod pa kay Rojas, may mga bagyo man nga recurve o kung wala nag-igo sa duta kang nagabalik sa Western North Pacific. Pinakakilala nga bagyo nga nag-igo sa Nobyembre amo ang super typhoon nga Yolanda. Ginpahayag ni Dr. Maricar Limpin, presidente sang Philippine College of Physicians, nga dapat magpreparar ang Pilipinas sa ikaapat nga COVID-19 wave kung gilayon nga halugan ng mga restrictions. Ini ang palayag ni Limpin kasunod sang plano sang Department of Transportation nga tugutan ng mga PUVs nga mag-operate sang full capacity. Pero sunod kay Limpin ang kapin 3,000 ka daily COVID-19 cases ang nagabuot silingon nga ang virus ang yara pa sa Pilipinas. Dugang pa ni Limpin, may gamay nga pagsakaman sa COVID-19 cases worldwide. Sunod pa sa doktor, wala na sang social distancing kung tugutan ang public transportation nga mag-operate sang full capacity. Nagpanugyan si Limpin sa mga opisyal sa gobyerno nga maghinahinay sa pagpahalog sa mga restrictions. Ginakonsiderasyon sa DILG ang pagpasira sa Manila Baywalk Dolomite Beach Dolomite Beach tubtub nga matapos ang expansion sa proyekto. Sunod kay Interior Undersecretary Jonathan Malaya, nagaplano ang DNR nga siradaan ang lugar bisan nga may porsyon na sang beach ang nakumpleto na, samda nagabalan pa ang konstruksyon sang proyekto. Duha pa ni Malaya, posible pagkatapos undas o kontesta minatay patuman ang pagsira. Si Malaya napakaiman sang klarifikasyon sa DNR sa pagpasira sang lugar, kaginabalan siya ni Environment Undersecretary Benny Antiporda nga ila ini ginatugyan kay Secretary Roy Simatu. Na-deploy na sa Department of Health ang mga moderna COVID-19 vaccines nga malapit lamang mag-expire nga ginbakal sang pribado nga sektor. Ang bakuna ang ma-expiration date sang Nobyembre o kon nga Nobyembre 30 nga ginbakal sang private sector nga ang ilang mga empleyado na bakunahan na sa gobyerno. Sunod kay DOH Undersecretary Mirna Cabutake, na-deploy na ang tanan nga bakuna sa mga lugar nga may maay nga performance kag may cold chain capacity. Dugang pa ni Cabutake, lakip sa nagbaton sa bakuna ang Region 3 kag Region 4A nga madasig kag madamo pa sang wala ang bakunahan. Sunod sa DOH official, tanang nga doses sa bakuna ang dapat mabakuna sa sulod sang duha ka semana. Wala ginalakip sang DOH ang positive COVID-19 results usar ang antigen test sa official tally sang COVID-19 cases sa pungsod. Ini ang ginanunsyo ni DOH Chief Epidemiologist Dr. Alethea de Guzman matapos ang palayag sang DOH nga Pilipinas ang makabig nga low risk sa COVID-19 apang ang Metro Manila ang moderate risk. Sunod kay de Guzman, kung idugang ang positive na COVID-19 cases gamit ang antigen test, hindi magsaka ang kadamuon sang COVID-19 cases nga magaresulta sa pagsaka sang risk classification halin sa low pagkadto sa high risk. Tiyaligdan nga bulan, gitpahag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga resulta sang antigen test ang idugang sa COVID-19 case count sang pungsod. Kag sa katapusan nga balita, national plano sa gobyerno nga mag-hire sang duga nga mga vaccinators labi na nga umpisa na ang pagbakuna sa mga nag-edad 12-17 anyos. So kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, iniman ang preparasyon para sa paghatag sang booster shots sa mga healthcare workers kag third dose sa mga immunocompromised nga mga persona. Sa karon, yara na sa 25.7 milyones ka mga Pinoy ang fully vaccinated na kontra COVID-19. May baluan target sa Pilipinas nga mabakunahan ang 77 milyones ka Pinoy agud malambot ang population protection batok sa virus. Happy birthday Lendra kay Renz Jacob Gaston sa Barangay Tangub. Alin ini kay Nanette Valensoy Lupasis ang San Enrique. Kag happy birthday man kay Marie Angelic Verde Blanco. Oy,
birthday gali ni Maria Angelica Verde Blanco sang Pahanokoy. Halin sa kay nanay mo Susan kag kay Fred Verde Blanco. Standby na sa Aksyon Report, second portion, kaupod yung Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, napudya po sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aton pamatian, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon